Bombo Patrol Reporters, babatayan kita sa size 30 sa Lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please don't forget mag-click sang subscribe button kag ang notification bell kag makita ninyo darang live vid nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapdag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang aton makuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Abril 10, tuig 2022 kag subong adlaw Domingo de Ramos o kon Palm Sunday, no? Kag bantayan na karon ng pila ka mga aktibidades sa pila ka mga simbahan na Katoliko diri sa syudad sang Bacolod. Kag mayara na lang kita nabilin sa aton nga The Vote Countdown. 29 days to go. Na lang ang nabili, no? Antes ang national and local election sa Mayo 9 tuig 2022. Kagliton kita sa aton mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Simbahan Katoliko ginasug-alaw subong ang Domingo de Ramos. Mga kabongbo, bantayan nyo karon no ang aton nga Santos nga misa. Maga-atras kita na isang o kung maga-baylo kita na isang oras kung saan din ipagahiwaton ang o kung ano oras nga magahiwat ang nasiling ni nga misa, no? Kay because sa Domingo, April 10. O ang atong nga naandan nga 6:30 AM nga schedule sang sa misa, no? Mag-atras karon alas 9 sang aga. No, kay may mga aktibidades karon nga bantayan, especially sa pila ka mga simbahan Katoliko sa syudad sang Bacolod. Kay sa dugang pinito mga balita sa lokal, grupo sa mga negosyante hindi magsugot sa saka sweldo. No, kay masang tinalikdan nga mga inadlaw nagtigayon ini sang pagsapol, no, ang regional tripartite o kana regional wage board, no, o kanang ang diri sa ato, no, in terms sa mga ginahingyo nga pagsaka sang sweldo o kun ang minimum wage kada adlaw, no, ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board o kung RTWPB, no, nga amo ni ang nag-regulate masiling naton be, no, in terms sa sweldohan ng sa mga mamumugon. Din pila ka mga negosyante diri hindi sila magsugot, no, kaya ang target ani ang minimum wage nga 750 pesos diri sa aton, no. Tigaling ang mga negosyante naghingyo man nga hindi lang anay magsugot, no, kay because nga mabugat man para sa ila. May pila pa ni ka mga hearings, no, kag may pila pa ni ka mga meetings antes ini maaprobahan kon madayon gid man o kon hindi. Kag sa dugang pa nitong mga balita sa lokal Bacolod City, ginpaidalom sa alert level o kon red alert level status bangod sa bagyong Agaton. No, may pila na kamang areas diri subong sa May Visayas or sa May Eastern Visayas ang ginpaidalom na sa signal number 1. No, kag may pila na kamang areas ang ginpaidalom sa mga signal numbers matapos siya nga pagsulod naman ang low pressure area nga nangin bagyo nga si Agaton. Diri sa syudad sa Bacolod, no, pila na kaadlaw ang tayuyon nga inulan kag may pila na mga areas diri ang nagadanaw, ang nagabinaha. So muning syudad sa Bacolod ginpaidalom sa red alert, which means very high alert ang aton nga syudad sa Bacolod in terms of to assess, no, when comes sa dagsa o kung pagbinaha diri sa aton sa Bacolod. Kag sa dugang nitong mga balita sa national, ikaduhang rollback lauman sa madason nga simana. No, nahot lang ni mga kabumbong mga oturan nato mga drivers, nahot lang gid. 1 peso and 20 centavos ang posible nga i-rollback. No, imagine mo sang nagligad to ang price hike tag 10 ka pesos, ang rollback subong tag 1 peso to 2 pesos to 3 pesos lang gid. Ano na da bala? O sino gid ang bintaha, sino gid ang pierde. Kag sa dugang pa mga balita sa nasyonal, Okta Research ginkumpirmar nga dako ang impact sang vaccination sa kaimtangan sang pungsod. Mismo ang Okta Research nagsiling man nga para sa ila, maayo man kuno ang pag-manage sang pungsod Pilipinas in terms sa sulod sa 2 ka tuig nga pandemya. No, so subong ti amo na ning sitwasyon naton subong nga ra na pila ang kalabanan sa alert level 1 status.
no, kay because nga ang vaccination na drive padayon gihapon sa mga wala pa nakabaton sa bakuna o kon ang gina-administer na subong is for booster shots. Kag sa dugang man itong mga balita sa international, presyo sa mga nagapangunang nga balaklon kangay isang wheat, nagsaka ang presyo bangod sang Russia-Ukraine war. No, ang ini nga mga concerns, we know ang Ukraine isa ini sa mga big suppliers man sang wheat, no, kag mismo sang sunflower oil, kay ang ilan nga national flower is sunflower mo, no. Ang ilang nga national flower amo na ang sunflower. So sila man ang pinakadako nga distributors sang sunflower oil, no. Kag pila pagi ka mga nagapanguna nga mga kabalaklon kaangay sang wheat, vegetable oil, corn, kag pila pagid ka mga importante nga mga balaklon na mga major commodities, no, ang nagsaka sa mga kaiping sining mga pungsod, no, kag pila pagid ka mga areas ang napektuhan sang nasiling ning agresyon sang pungsod Russia. Pero karon batayan ta na karon, no, kaupo naton karon ang from Ukraine siya, no, nakapamana siya sang Russian, no, dito sa nagpuyo sa Ukraine, pero subong because of the aggression nga gintuga sang Russia, na displace ni sila kaupo sa iyang abana, no, nga si Mama April Atok Voitinko subong aton sila sa pungsod Germany, no. Istoryahon na nato karon, no, kag mapamatin-an man nato karon ang iya ni nga pag-istorya, no, kay because paano ni sila nakagawa dito sa pungsod Ukraine. Amoy na mga nagapanguna kag mga balita ka posibleng magaluntad samtang nagapangalaga na Bobo Report sa first edition. Time check, 9 minutos na ang nakaligad sa atak na nga alas 5 sang aga mga kabombo, no. Kamusta kamudra, no, kay as of now padayon ni gyapon ang pagtupa sang ulan diri sa aton sa syudad. No, hindi kita salig, no, kay because nga ang palibot naton hindi naton mapaktan, kay because nga grabe man ang pagdaludo sang tubig halin sa bukid, no. May eksperyensya naton ang pagbinaha, no, especially makita nyo dira ang mga pila ka mga drainage system, no, nga grabe ang ragasa sang tubig dira, no, nga nagakarumpag ang iban ang mga dalanon nga may mga drainage system bing nga mga pigaw ang pundasyon, no, ti nagakarumpag, no. So dira na makitaan ko kamusta ang pag-obra sini, no, kung ano ang sahi sa pag-obra bala, oh, kung ano ang kung paano nila ginpatigayon ang nasiling nga proyekto sang tinalikdan nga mga tuig, no. Ang mga proyekto in terms sa sa mga drainage system diri sa aton sa Bacolod, no, may araman nga kung makumpiyansahan, may araman nga hindi. Okay, because nga mga pagbuhat bala, no, kung pag-ubra sinido mga pakulaw lang bla, no, mga witi-witi nga pag-umbra, ang pila diri sa aton nga mga kauturan nagaka-experience sa pagbaha, no, o konperwisyo na gid sa ila. Diri sa especially sa may pila diri ka mga barangay, especially diri sa may norte nga bahin sa Bacolod nga mga barangays, no, makita na naton nga sang pila na nadakatuig nga problema ang pagbaha. Once gani magtupa ang bisan isa pa lang kadlaw nga ulan nga grabing bukbo, no, ang tubig dumatsyag mo to tagahawak na mo, no, kay because ang tubig stagnant ang tubig, hindi kagwa, wala blagiyuan, blaway lutsan. Kay because ang pila naman dadang ka areas nga damo naman sa pamalay, so tido nagbara, oh, ang mga tamburong dradaan do ano, no, ka mga gagmay sang tamburong nan ti gakabara, no, gaka stagnant ang tubig, so gakos ang mahigko nga tubig, no, higko na nga daan, pila ka adlaw nga magtinir dugang na gid ang higko, no. Tanawon lang naton ang mga tanawan nyo, di bala, no? Magnamit-ani kung mabisitahan man, di bala, kay total lapit naman ng eleksyon. Pagkita nyo lang pagkabalaka mas mga pumuluyo, no? May mga concerned citizens nga nagapadala man sa mga mensahe, no? Nga amo na di, especially sa may mga purok diri sa may bahin, sa may lapit diri sa may barangay 1, 2, pakadto sa may barangay Banago, no? Wow! Grabe. Kalin pa na yan sa una, do high school pa lang ko na. Amo na din ang problema sa mga purok, da? No? Kulang na lang mag-obra balsa. Kangay diri sa may barangay Mandalaga, diri sa may Procarvic, oh. Nabaw, do amo-amo gid ang sitwasyon. Kumaga amo na ni ngaton nga kapalaran subong nga mga balbal ang ulan. At
kulang na lang ni mag-scuba diving mo. No? Baka ano ka mo lang suksok ka mo scuba gear, no? Para makasalom ka mo sa baha. Okay, because ng tubig dugay-dugay lumapaw na sa tawo. No, makibota lang ta mga tao na sa babaw sa katop sang ilang mga pamalay. Time check, 12 minutos na nakaligat sa taknang alas 5 sang aga mga kabombo. Checkeron natin ang sitwasyon subong kay Domingo de Ramos subong no kon Palm Sunday, especially sa San Sebastian Cathedral, no? Sa pila pagikabahin sang syudad sang Bacolod kag pila pagika mga reports no aton nga idulong sa aton sa patrol ko pod sa kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, Bang Andrew, good morning. So, dive kita diri subong nga Bang Andrew diri sa tubang mismo sa San Sebastian Cathedral. Medyo diri kita sa may pihak na portion Bang Andrew, no? Bangod nga Bang Andrew. Yes, Bang Andrew, bangod sa kadakol subong sa nga ulan Bang Andrew. Tinukita man sa akon diri nga likod o kon diri sa may pihak na dalan Bang Andrew. Na madamo na ang mga nag-stay sa nga ilas ng mga lokal Bang Andrew bangod nga subong subong nga isang Sunday o kontra Domingo de Ramos Bang Andrew. Tapos niya wala pa na dira ang mga ay no diri pa lang nakadapon sa tubang sa San Sebastian na Cathedral Bang Andrew. Nakalabot na ito sila diri sa may tubang sa nga sa LCC. Diri sila nag-plastic ina sila ng mga lokal Bang Andrew. Bombo Carla. Bombo Carla. Plastic ina sila ng mga lokal mga kapdakon Bang Andrew. Bombo Carla. Daw damol gyud pun ulan no? Damol gyud sang ulan no. So kamusta drang mga mga manugbaligya dara sang lokay as na mention mo ti aras nagyapon sa tubang sang simbahan sa katedral pero may mga mas may mga pasilungan man da? Yes, Bang Andrew sa ila no butang sa nga tagsa ka mga ato mga prapa yung mga madalas kamo ning ila siya service nga mga panasili man subong nga kaaga so may masutaan naman sikat nga mga pumuluto nga nagakasulod sa simbahan ay first century kaga siguro may sa nga pagdiskusyon sa mga lokal na Bang Andrew. Okay. So, ang area dira, sa pag-obserbar mo, may damo naman nagabakal Bombo Carla sa ila? Basig bala affected ng ilang mga pagbaligya dira because nga aga pa, padayon ang paginulan, subong Bombo Carla. So, expect na sila Bombo Carla within this day, maubos ni mo? Wala, mas na maubos na. Kay subong wala pa ko makitaan gid nga madamo. May nagabakal. Ate basta magulo adlaw basta kung magulo adlaw bala Bang Andrew no kasi iba nagadiretso sulod sa simbahan. Yes, diba ulo adlaw Bang Andrew mag-ano ito sila no mga bigta. Siguro may boundary may bigta naman Bang Andrew kasi pinagaulan-ulan at medyo malaka pa subong ila sini nga Puligaanan diri sa may tubang San Sebastian Cathedral Bang Andrew. Okay. So tila talang na bantayan talang na maybe mga gulo adlaw bala. Kaya nga ulan makitaan gid naton Bombo Carla dira sa imo subong background dira do kadamol gid no. Ang pagtupa bala ang sa nga ulan dira do wali pa na sa kagabi na nga inulan ni Bombo Carla. So tiya nga aton ang mga manugbaligya sang lokay. Araan lang natin sila since Biyernes ang hapon, so naman sa ila, no? Biyernes ang hapon, pa natin sila nagplastar. So until now, napagin sila gyapon Bombo Carla. Bombo Andrew? Yes, Bombo Carla. No, as na-mention ko, isang Biyernes pa na sila sa hapon nga nagplastar dira sang ila ni nga mga baligya ni nga lokay, no? Kay kahapon, ang iban niya, may mga kauturan kita nga nagabakal na kahapon, no? Makita man naton nga tagpila na kabilog ng mga lokay ni nga napamakal na dira yung iban siguro may mga simbahan sila nga katuan no kag dito na sila pagabidisyonan ng ilan nga mga lokay bala kaya may mga panata na sila Bombo Carla kada isa sa ato no especially sa ato ng mga kulturan nga gid bala mga deboto gid in terms sa Catholic Church no may mga beliefs na sila ag traditions every time agabot o kung magsugod ang Semana Santa Bombo Carla.
Yes, ako ginang ako ko adyo no, safety nga mga lukay at ipag-bendisyonan ini matapos Oo. sa abang mo. Ano kita kaya Mm. abang mo sa may area naman yung sa LED of candles sa Oo. kita na napatigayon sa ating sinina sa abang mo. Ano, Mm. so niyo sila kapag no kung pagbundusod before mo supod ang santo sa misa karon alas 7 abang mo. Ano, Oo. mga 8 may pagbendisyon sa mga lukay sa Mm. kapayara sa may nga posisyon no padulong sa simbahan babuan. I see. Okay. Sige, sige po mo Carla. No, ibalikan ta na sila karon, check karon ta na sila. No, Yes. samtang nagalakat ang oras no sa amuning adlaw sang Domingo de Ramos no. Liliyon ta na sila. Ulo bantayan taman na kamusta ang lakat sang mga activities sang simbahan Bombo Carla. Bombo Carla no sa mga dugang pag natong mga reports ano ni ang mga ginhingyo man sa mga negosyante no nga hindi anay sila magsugot, magpasaka sang minimum wage Bombo Carla. Yes, abang duty sunod sa aton sini nga mga negosyante no kon sa kaya Sir Frank Carbon Bombo Andro Executive President sang MBCCI Bombo Andro Mm. wala sa plano nga magpataas ang sweldo bangod nga madamo ini sila sa ginalantaw sa subong Bombo Andro no nga Mm. mga rason kung hindi ini sila kapataas ang sweldo Oo. Bombo Andro so Mm. kaya hindi na pera nagdililipon ini sila kaupod ang hotel and restaurant Haga China Chamber so ang sad no increase for minimum wage abang mo andro Oh. tungod nga manabo ang kapital kada magagmay mera sa adri bombo andro magagmay nga mga negosyante so wala kapital o kung nadugay ang operations sa bombo andro no ang nadugay wala nagbukas ng ilan sining mga baligaan bombo andro so Oh. kung 60% ang capacity sa mga establishmento diri no sa syudad sa Bacolod kag within Maniagos Occidental Bambuan. So pag sa ginalantaw modupay ang customer no mayara nga nagsarado ang iban Bambuan sige sa pag-operate o galing gagmay so na manubo ang mga porsyento sa mga customer ang pwede lang makasunod sa ilang sa mga baligaan Bomboan. So kagong isang pandemic sa ano naman ako na madam ang isang pandemic sa Bomboan so madamo sa mga establishmento ngayara sa mga schools no. So sa nag-pandemic Bomboan do madamo man sa mga nag-close nga mga establishment sa sulod sa mga malls Bomboan. So hindi lang sa mga malls sa mga pagidod diri sa mga downtown areas pag sugod sa pandemic Bomboan do madamo sa mga establishmento nga sarado no makita natin no may kita nagbibot kita sa ICQ ko na 2020 Bombo ano so in regards sa ano naman yung Bombo ano sa mga fast track naman before pandemic 19 trips ang nakuha ni Midas isa kadlaw so kung isa kadlaw apat na lang kit ang ilas grabe no makuha si grabe ang pag-decrease no sa ilas ni mga trips imagine 19 trips down to 4 trips na lang Bomboan. So, 15 gid ang nag-decrease, no? Kasi ng mga trips ang Bombo. So, muna ang rason kung hindi makakataas ng sweldo ang mga negosyante Bomboan. So, magagmay ang kapital, magagmay ang ilang sining negosyo, kaya madamo kung napektuhan din sila sa pandemic Bomboan. So, hindi lang pandemic, napektuhan man ini sila sa bagyong Odette Bomboan. So, kasi sa nakita diri natin, tanan ng mga kabukiran, halos tanan ng kabukiran diri sa Negros Occidental, ang nakalitan din sa bagyong Odette Bomboan. So, muna no, ang ginanagpaw sa mga isa sa mga rason Bomboan. So, hindi ang solusyon ang pagtaas ng Bomboan. Correct. So, diri, at kay Sir Carbon, nga ang dapat ang gobyerno magbuo o kung mag-una sa ina sini nga mga kasang kwarta para at least na makasugod diwat ang mga negosyante Bomboan sa o kung magkabitay sila sa madamo ng mga empleyado ang Bomboan para at least na mag-increase pa gid ang ila sini nga
ano ni pagbabasya Bambuan. Correct na, Bobo Carla. Bobo Carla. No, Yes, Bambuan. nahang pantagid ni sila, no? Nahang pantagid ni ang aton nga mga employers. Because nga tod mabugaat ang 750 pesos para sa ila, no? May mga business tod yang nagsiliman gani si Sir Frank nga ang mga small time lang sila nga mga nga mga negosyante because not less than 15 million pesos kuno ang mga capitals, no? Yes, Mo na hambal nila. Pero galing kung mag 750 pesos per day, tuod no? Para sa aton, it's very favorable na sa aton nga mga employees, no, mga empleyado, mga nagatrabaho. For 750 pesos per day, that's a big big amount na para sa aton. Pero ang question dra Bombo Carla, kung masustener, no? Kung mangin okay bala. So kung may mga domino effect ni siya may mga laton-laton kung magsakaton nga sweldo, syempre yung presyo sa mga balaklon magamahal man, no? Kaya muna mismo man Bombo Carla, gwa ni do rolling lang bala. Rolling lang man na di ang kwarta mo. Syempre yung mga negosyante naton, pila man lang na ka porsyento da ang maginansya nila bisa pila ka pila ka libo da bing agin kapital, no? So kung small time ka lang di kung gamay ka lang da bing business owner, di syempre 750 pesos para sa imo medyo mabugat na, no? Medyo mabudlay na para sa pila da ka empleyado. It's either garo Bombo Carla kung magsaka gid man mamuhin empleyado, no? O kung mamahal ang presyo, but depende na ina, no? Kaya may pila pa ni ka mga meetings na pati gayunon Bombo Carla, lawig pa ni nga mga process. Kung madayon gid man, ang 750 pesos nga minimum wage diri sa Aspen sa Western Visayas. Kaya ang sa may NCR region Bombo Carla, nagalabot na to gani siguro 1,000 pesos per day ang iban, no? Depende especially sa sa size ng trabaho mo. Kung call center agent ka, kung dito ka sa may NCR region, dako gid Bombo Carla Sakto Bambuan no ti mo niyang ilang sini nga ginalantaw gid naman ang rason kung nga hindi sila kapataas ang sweldo Bambuan kung 300 nang daan subong Bambuan mga 300 plus subong ang asweldohan magsaka sa 700 ti dako gid more than 100 pesos ang taas Bambuan. Okay. So anong bali Mr. Frank? Bambuan pamatian natin ipangaya gikan kay Frank Carbo. Of commerce industry, the whole business chamber, and the whole of Region 6 na, no? Ang Island, Guimaras, Boracay, Federation Occidental, upod ang Hotel and Restaurant Association of Negros Occidental, kag ang tanan-tanan nga Chinese Chamber, no? Filipino-Chinese Chamber sa Bilog man Occidental, ang amo niya stand is no increase in minimum wage for now sa sunod na timpo. Naasling namon because number one, ang mga negosyante diri sa Region 6, kalabanan niya micro kag small. Ang ila capital niya, way gani gasubra 15 million na. Di halos depleted na ni. Iban gani ubos na, that's why almost 20 to 30% nagsira na. Way pakabalik sa subong, way na kapital. No? Gagmay nga negosyante na diya, almost 95 to 98% na dire sa Region 6, employing between 60 to 70% of the labor force. Di gagmay gini nga wala na kapital. Kung may kapital man, dutay. Kung naman ang nag-abre is ang ilan mo nga operations na tunga lang o reduce man ng ilang nga they're operating between 50 to 60% lang capacity kay wala man sang labot kulang ila kapital nga panunot ang customer dutay man makita mo na siya sa hotel, no? Kilalang karong ginabrihan ang restaurant nila instead of hasta alas 12 o 24 hours o tag 10 hours lang, no? Reduce. Makita mo na siya sa kadto ka sa mga grocery stores or mismo sa mall. Ang ila tag 15 to 20 nga cashier window, subong kita mo da 6 to 10 nagilang na. Lantaw mo. Oo. Kag ang nagasirada is sobra pa 50% si Pabla sa mga malls. Oo.
Dira mo na makita. Sa bread ko naman, ang biyahe naman sa fast crop, which is antis-pandemic, 19. Oo, ka-trips sa isa ka adlaw, ha? Subong we're down only sa 4. Pilain na siya. Almost lang na sa 20% lang ng capacity. Ang wanang sitwasyon. Sang kwan, kay nga ha, wala na kapital, oo, kag wala man sang kwarta ang mga tao. That's why swing namon, oo, kag ang sitwasyon pagid sini itong amo na results ng pandemic. No? Tigin aggravate pagid ni sang udet, tibalan nyo man siguro udet kung anong damage ito sa negosyo, sa sa humay, sa mais, sa tubo, sa Southern Negros, Portes. Until not be able to recover this year. Most likely, up to next year, hindi pa na sila recover. Kag, nag-abot pa ni isang Pebrero, nagsugod ini ang Ukraine. No? Nga invasion. Ya, isubong, ang epekto ya sa aton is mahalon sang krudo. No? Kikita mo man na, hindi ka na maguro sa ako na mangita. Paguro pamangkot lang to, walang pang-price na. Tugtog man siguro, may lakyan ka man. Subong, nagapabalo na ang mga power generators ta. Ang pa-generate lang kag bulya kurente. Base, magmahal ng kurente ta, kay the shortage na ang supply sa coal, 65 to 70% ang kurente mo na rin sa coal-fired plant. May shortage, di ka man, may shortage, nagmahal pa. Di pagmahal sila, ipaso nila sa ato na ang ilang fuel. So all of this, nagpatong-patong lang problema ta. Tapos, ara pagyapon ang pandemic insecurity. Ba? Kabalo ka man siguro, ang Thailand, no? Grabe na, may XK naman. Ang Shanghai, tong China, to nag-lockdown naman. We're not yet out sang problema ni isang COVID ni. We're still ara pagyapon. Tisling namon, very uncertain ang sitwasyon. We don't know kung may customer. Tapos madugang kami. Ang nahamba ngayon nga dugang, na sobra 100%. Doblihon nila ang minimum wage. No? From ang average namon nga 340 mo na 750. More than 100 nga increase. 5 sobra pa na sa kwan. Typhoon Odette, ang inyo na. Wipe out kami sina. Ang importante subong nga duwa ang napanangita namon nga ang gobyerno anay magpula damo-damo nga kwartabla head spending on construction infrastructure para may kwarta ang tao. Amo ina. Kag kami naman nga negosyante dapat butangan kami i-recapitalize kami sang land bank kag DBP sang barato nga loans kag lawig nga payra na 10 years to pay. Nga may kapital kami ka magbalik. Now, when we can do that, kung ang gobyerno ka ula kwarta, kami ma-recapitalize, mag-abre, then amat-amat ang trabaho magwa. Bilang ang solusyon sa problema, tasbong, hindi wage increase, kundi massive na job creation. Para atong ay pakabalik sa obra, makabalik na. Kaya kung increase ang imo, at lang niya ang nakabalik, which is 50% or even less, sila na niya ang mag-aayo at kung yung nakabalik, hindi naging kabalik, hindi na kami bati sa average. Ato naman ang average ba si ma-reduce? Kanyo imagine, 100% ang pangako nila. Dublihon mo ko, no? Kag all sectors pa na, tanan. Regardless kung ano ka, commercial, industrial, plantation nga isa ka hektarya o 1,000 hectares, pareho ko ng minimum wage. Oo. Amo man ang karinderya nga 3 ang krao, kag ang Sugar Central, ang PAL, ang Smart, ang Globe, mga multinational, pareho man ang sweldo, minimum wage. Revolte na ano ina, buti nga nun, kamiyas lingko sa sa Visayas, micro and small capital namon less than 15 million, which is halos wala na. Depleted na. Hindi kami kasarang mag-move. Biskang gani, pal, garidos gani, flights, garidos gani, empleyado, balo ko man naguro. So, sining namon, wala lang anay subong. Bombo Carla. Bombo Andrew, Yeah, so nakayagi kay Sir Frank Albon regarding kung hindi sila magpataas sa ilang na sweldo. Tikaling Bombo Carla, no? Tuod na ano tani sila ng pataning ilang sitwasyon, we understand them.
No, kay because Yes. nga ang ila ning mga businesses bago lang man sila nakabatak liwat, no, after for 2 years maning pag-antos nila, ang iban gani Carla do na malasan gid, no, nga duay gid bala nakabukas balik kung wala gid sila bala nakabangon bala para makapadayon sila ning mga negosyo. Pero galing bala diri, no, ang punto man diri is tuod magpasaka gid man sa sweldo kung may increase gid man sa minimum. Well, ang sa aton nga mga employers naman, no, not only ang empleyado ning mga palingin, no, ang mga empleyado ni mga problema hindi. Kundi ara sila mismo kung paano nila rolling kung paano nila patigayonon. Eh syempre Bombo Carla, hindi ni naton yung mapaktan, no? Ang aton nga ekonomiya daan bilang kita mga third world country, no, Pilipinas na bilang sa third world country, ang aton nga ekonomiya ra ni sa dalom, no? Are na niya daan sa idalom. Unlike sa iban ng mga kapungsuran, yung mga mga manggarano yung mga pungsod, ng ila ekonomiya nagapalanglapaw, no? So kita diri ako makabatsyag kita sa mga sa mga may declination nga nagaluntad sa atong ekonomi, hindi nato niya mabatsyagan, no? Especially sa mga kung sa mga manggarano niya, di sila makabatsyag niya nga sila ang pigado, no? Nga mamigados na bala. So man subong ang dapat man tanawon sa mga employers, no? Kung ano ning ila nga posible nga mahimo. Well, ara maguro mismo na sa RTWPB, no? Kung paano ni nila i-regulate kung sugtan gid man ang amuning nga increase. It's okay man lang na guro mo Carla nga 100 pesos guro nga increase. Hindi naman isla guro mag-wiit dira, no? Hindi naman isla guro mangalot na sang ila nga mga ulo da. 100 pesos guro I think guro it's okay guro, no? May mga may mga summation sila kung paano na nila sumahon nga posible dabi nga makadugang o kung makapasaka sa sweldo sa isa ka adlaw. Let's say subong pilang minimum gani 395 pesos. Yes, No? Let's yes. say 395 pesos. Kung magkapasaka des labi sang let's say hindi na lang 100 pesos dabi, no? Or let's say mga 75 pesos dara nga increase or 80 pesos na lang, no? Wait, at least bala 395 plus 80 pesos, dati may 400 pesos plus, no? 400 plus pesos ang kada isa sa aton. Yung 750 pesos, it's very bugat na gid man na tuod, no? Mabatyagan taman bisan kita bing nagapanagiyaman sang sang negosyo, mag 750 pesos nang imo nga mga empleyado magtapat na kabilog. Yawan ka man na, no? Unless kung sikat kada bing nga negosyo, kag kung mabakal na negosyo mo, well, okay lang yan sa imo, no? May tendency pa nga mga magadugang kada sang ginatawag mo ni nga mga empleyado, no? So subok dapat buligay bala tun-an kung ano ang pwede pa gid nga mabuhat kung dubugat gid ang 750 pesos Bombo Carla. Sakto gid na atong Pandro. So mo ni atong sila nga pagabantayan na Bang Pandro, no? Kung ka lang no mag-increase sa gamay lang nga Bang Pandro at makabulig man sa mga empleyado. Correct. Okay, Bombo Carla. Yes, Bang Pandro. So may na-report, may dugang o Bang Pandro, no? So sa punan agi-checkarin natin sa katapusan sa CDEU Bang Pandro. So sa punan sa Marso, may ara sa nakumpiska na sabu ang nakapos sa CDEU Bang Pandro. So para sa 382 grams at nakumpiskar illegal drugs sa nagkabalor ni 2.5 million pesos Bang Pandro. Sa kaya ako na madamo na dakugid ang nakumpiska katapos sa CDEU sa buwan sa Marso Bang Pandro. So Bang Pandro pamatyan at makayag kay Lieutenant Jovan Sugat. March 1, ma'am, bulan ng March, ang may 7 tanan kami sang operation, ma'am. Total sini 382 grams, may mga 2.5 million ang equivalent sini, ma'am, sobra. At ang pinakadako nga nakuha nato na mo si Juan, ma'am, si Roberto Dingpong sa may barangay Tangob, nga may 130 grams siya, valor 768,000. Barangay Barangay Tangob. So, nakakuha kita din sa may Barangay Tangob, ma'am, duha, ma'am, si Roberto Dingpong at si Jobert Carian. Si Parang, ma'am. Latest niya si Barangay Sintang. Pero bulan na sang Abril. Sang February, naglubo-lubo ang ating
pirmi man nato na gina numdog sa ila ma'am nga kung mahimo ang tatanan nila na kay siyempre wala man na may maayo nga kuan sa aton ma'am no tapos makapaguba lang gid na sang ila nga basta lang pati hindi lang sa ila pati na sa mga kabataan nila ang why naga-cooperate nga mga pumuluyo amo lang na ang nabudlayan namon ma'am sa subong ma'am almost ang nagahatag sa aton information mga residente man sa mga barangay nga natak-anab la ma'am sang ila sang mga palibot nila nga nagagamit sini muna nga nagahatag sila sa aton information kami naman niya siyempre una-una tago man namon na ang ilang para hindi man sila mabalikan. Ikaduha, dinang validate namon ang tanan ng mga information nga ginahatag nila na monitor naton kung sino ng mga persona para malikawan ta bala ma'am ang mga orong information nga mga kuha naton kay ang iba na din nagahatag tungod nga nag-away-away lang. Pero paano ma'am ginabalidate natin para hindi man mga inosente. Bombo Carla. Bombo Andrew, so Mayo gina. Well, at least para ng mga kapulisan, no? Kaya syempre Bombo Carla, para sa ilaya, sila gini ang nag-regulate basta illegal lang nga droga ang pag-istoryahan, no? So, mismo sila nagapahanumdum na, no? Si, mayo gini si Sir Police Lieutenant Joven Mugato, no? Nga para siya, kaintindig, sa nakahangop siya kung ano ang madangtan sa mga individual nga nag-engage sa illegal nga droga. Bombo Carla? Yes, sakto ginaabang paan ko, no? So, mayon man na kahit at least ang pumuluyo, bang doon nag-operate sa mga kapulisan. Pero at least nga, kanin ni ng mga nagagusto sa mga illegal nga droga, bang. Okay, sige. Bombo Carla, salamat, Gid. Bamandro mo ng report, sige ka sa patrol. And segundo sa lamay defense para sa pambasang radyo ng Pilipinas. Sa pag-uwan sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Matabong salamat kay Bombo Carla May Defensor live sa patrol, no? Kagang pagdulong sa aton sa sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod, especially subong nga adlaw sa Domingo di Ramos, no? April 10, no? First day, no, sang Semana Santa. Subong adlaw magsili kita daan niya Domingo de Ramos, amo ni siya ang Palm Sunday kung sa English, ang triumphant entry ni Hesukristo sa Jerusalem, mga kabombo, no? Muna di ang nag-anugid sa iya, no? Gin-welcome gid siya bala sang mga taga Jerusalem, no? Kag sa pag-abot madason nga adlaw, no? Masiling naton bi sa Good Friday, no? O ginatawag naton bala nga Biyernes Santo, amo na kuno ang tion nga kung sa diin ang siya, no? Ginlansang na siya sa krus. No, kung sino ang nag-welcome sa iya, amo man ang nagpalansang sa iya. Time check 40 minutos nang nakaligad sa tak na ang alas 5 sa aga, mga kabombo, no? This time padulungan nato nga bisita, no? Check ron naton to Bombo Anthony, no? Ang she's from Ukraine before, no? Kaya because nga nakapamana siya sa Russian, no? But nagapuyo sila sa Ukraine. But because of this aggression, malapit na sobra isa ka bulan, no? Dugay-dugay maduwa na ka bulan. Kaya nagsugod din isang February 24 ang nasiling ning aggression sang Russia. Diba pila dito ka mga Ukrainians, no, ang na-displace, subong millions of Ukrainians na siguro ang na-displace because of this Russian aggression. Kag may pila man kita dito nga mga kultura ng mga Pilipino, no, kag mismo diri sa aton sa pusod Pilipinas nga nagatingwa man ang gobyerno nga ma-repatriate diri sila, no. Well, luckily may pila na ka mga Pilipino, no, nga nakabalik diri sa ilang pungsod na tawhan, no, amo ni ang Pilipinas. Because of the aggression sang Russia, damo na sa mga kabuhi nga nagkaladula, no, damo na sa mga inosente nga mga pinsar ang nagkalapulyot because of this violence, no, nga ginpangunahan, no, agin suguran ni President Vladimir Putin, no, namo na subong nga gasigigid, no, gina-consider na ni gani nga war crimes. May pila na ka mga war crimes dito ang Ukraine, no,
Well, mga kabombo, padayon ni naton nga ginatalakay kay because nga ang Ukraine and the Russia aggression or the aggression sang Russia dito sa Ukraine is padayon. Nakalain-lain nga mga istorya, no? Different stories every day. Different situation ang mabato naton nga mga information, no? Kag mabasahan man nato dito sa nasiling ni nga mga pungsod. Ting Russia to ginasulod na subong pero sang nagdigad tong mga inadlaw ang pagka-aggressive sang Russian forces do medyo nag-decline, no? Kaya because sa may capital city nga Kiev, may pila ka mga kung sa aton dili mga banwa, mga munisipalidad kun diri sa aton, na before ni sila makapadulong sa Kiev, may mga banwa or mga lugar pag dito nga gagmay nga do medyo hugot man ang depensa sang Ukrainian forces, no? Nga because nga muna ang rason, no, nga naga-decline ang aggression sang Russian forces padulong sa capital city nga Kiev. Kay man grabe ang pagbombardiyo man sila sa mga Ukrainian forces, no? Tingin iban do nag-atras sila ang pila ka mga areas, mga banwa and cities nga na kuha sang Russian forces namat-amat na balik sang Ukrainian forces. No? Tigalig subong ang sitwasyon to nila, well do hindi pagid maayo. Kaya may pila na ka mga kabuhi ditong nakaladula because gina-allege ang mga Russian forces ginapamatay ang mga civilians. Especially dito sa may Bucha, no? Ginatawag na nila nga amo na ang kisang Bucha dito subong ang isa sa may makonsider man nga grabe man nga war crimes. Mismo ang pila ka mga lideres dito, no, ginakasapuan nga kabaklid, no, nga ginpangbaklid kag ginpang halid lang kung diin. So ginapatihan nga kahimuan ni sang mga Russian na forces. Subong ang presidente dito nga si President Volodymyr Zelensky din nagapanawagan na gid, no, nga ang tagaan na gini sa pagtamod kay because, no, ginbombahan ang isa ka train station nga may pila ka mga kabuhi man ang ato didto, no? May pila ka mga kalag ang at didto nakit-an sa nasiling ni nga train station kung sa diin ini ginbombahan. Nan, no? Ang Ukraine President subong, no, ginapanawagan na gid, no, nagapangayo na gid siya sa dugang pagid nga mga support. Even thus hindi lang gid bala into physically nga support, no, magsiling kita physically panalaan sa dugang pagid nga mga puwersa, no? Ang iban nga mga pungsod magatipon na sila nga mga sundalo dra, no, nga magapadala dito sa Ukraine para mag-upod away batok sa nasiling nga pungsod nga Russia. Tingin kinanglan lamang yan sa presidente yan do kung saan pa bala moral support na lang gid. Total hindi naman ni mag-intrang iban nga mga pungsod, no? Suporta na lang. Kung may hatag mo sa amon nga bulig, well, open ang pungsod Ukraine nga magbatod sa nasiling nga mga bulig. No? Kangay sang diri sa aton sa Asian country ang Japan, no? One of the big distributor ba dito sa bulig ang Japan. Kaya because nga nag-provide sila sa pila ka mga nga mga armas kag syempre ang mga pagdepensa man sa mga Ukrainian forces kangay sa mga bulletproof vest, no, kag kung ano pagidira, no, ang US di pa tayo magyapon sa pag-provide sang military assistance, no? Wala abot sa military assistance sa ang mga humanitarian pagid ang mga assistance dira nga maka-provide sang dugang nga mga pagkaon, no, maka-provide sang dugang nga mga bulong nga galamiton. Siyempre ang ila pagidra nga mga mapuy-an, no, maistaran kay because sa mga pamalay dito sa bahin sa pungsod Ukraine puro na tanan wasag, no, grabing epekto sang giyera subong, no? Sa bilog nga kalibutan, no, number 1 ang pangalan subong ni Vladimir Putin in terms sa pagka-kriminal, no? Gina-consider na siya nga ang ining nga mga buhat nga ginahimo ni o kana mga ginpang-ubra ni Vladimir Putin, gina-consider na siya nga as war criminal, no? Because nga ang ginhimo pa niya pagsugod ni sa agresyon sang Russia, gintawag pa niya nga military advance nga operation. Why na lang ginprangka nga manghangkat sa galigera?
Ti subong, no, ang aton tong mga kultura ng mga Pilipino na displaced na, nakapalagyo na, nakagwa na, no? So, ang iban nakapadulong na sa iban nga mga kapungsuran, no? Nakapadulong na sa Germany, sa Spain, basta within the European countries, no? Ang iban nga mga Pilipino ato na to subong. Ato na to sila dito na gid sila anay temporary nga maga-tiner. Kaya because ang inatong nga mga trabaho dito sa Ukraine are affected, no? Damo nawadan sang trabaho ang mga trabaho sang iban gimbayaan kay because gusto mag-upod sa nasiling ni nga away batok man sa Russia. No, ang mga disente ito nga tawo, no? Mga disente ito nga tawo may mga posisyon sa gobyerno, gintalikdan ang ilang mga posisyon. Kaya nagupod sa kay President Volodymyr Zelensky nga mag-away sa mga Russian forces. Nan. No? Tiway na natuya sila piliay kung sino ka man, Miss Universe ka man, kung sino ka, no? Kung sino ka pagidan nga mga personalidad dira sa Ukraine nga sikat, halos tanan tululupong na, no? Tululupong na to sila. Tiyan mo man na sa aton diri tani, no? Kung ano gid man naman nagaginapang tubag sa atong nga pungsod, no? Kita man mismo ang magtindog. Straightforward bala, no? Look forward, no? Ang atong nga pananawan bala. Hindi na kita maglisip sa mga maglihis ang aton nga mga alagyan, kaangay subong, no? Ang eleksyon ti ano gini nga subong ya, no? Nangin mainit gid. Kaya mo ang sa issue diri sa Pilipinas, ang eleksyon ti dito sa Ukraine kay sa Russia amo ni ang gera dito. No, ni may mga dalahigaan na lang na day, no? Nga mga problema dito subong niya sa Ukraine kay sa Russia kung paano sila makasurvive, paano ni matapos, no? Ang gera dito sa pungsod Ukraine. Dre sa Pilipinas problema naton, no? Kung sino ang botohon naton nga kandidato. So, bumbuan to ni, no? Do, ano gid si ma'am? Okay, sige, okay lang, no? Well, at least siguro kay because ang time to ni ma'am sa Germany is, I think, 6 hours late do sila sa aton, no? Well, it's okay, no? Next time, i-check na natin si Mama April, no? Sige. So, mga kabombo, no? Dire kita, no? By the way, time check. 48 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sang aga. So mga kabombo, dire kita balaan na yo sa isa ni sa mga ginaproblema man subong, no, ang pagbakal sang boto. Dire sa aton sa Negros Occidental, mismo ang COMELEC election supervisor sa province, no, ginapangabay gid mismo yang ang mga kauturan naton o kanang public kung may makitaan ka madami nga mga kamalamalahan o kung related to the violations when comes sa election o kung ang isa sa mga problema subong, no, amo ni ang pagbakal sa boto o ng vote buying, ti dapat gid man kuno i-dokumento, no, i-document or videoan o kung i-record dira ang posible nga mga activities nga illegal, no, basta in related to this election. Mismo si Negros Occidental COMELEC Supervisor Attorney Roberto Salazar, no, nga nag-remind siya, nagkapanawagan siya sa public nga ang pagbakal sa boto, no, kung ano daw ang mga butang nang ginapangbuhat sa mga politiko, no, pwede gid ya makuhaan sang ebidensya kag open mismo ang COMELEC nga magbaton sa amuna nga mga concerns. Sa una, it's very rampant. No? Sila kita rampant, abis na din kayo magbalikid, makitaan mo niya. No? Galing subong, tanda lang gid, kabalo sila yung manago. Kabalo sila magpalusot sa nasiling nga mga pagbakal sang boto, mga kabombo. No? Yung subong nga pinili ay ang balgan isang iban, kuno, bato na lang ang kwarta, pero butuhon mo ya ang napusuan mo. Yeah? Dari ate wala na namo niya gina-insister nga mamo na ang mga butang. Para ni sinyo ang mga butante kung paano nyo na iya, no, i-manage ang inyong kagalingon. No, syempre sino man bing ipokrito dang hindi magbaton sa kwarta kay because kapigado man ang tanan. No? Ipokrito ka na ginaimo ya. Well, hindi ta na ma-design, ay hindi ta na subong mahambal. No? Ara niya sa inyo sa aton, no? Sa mga butante dira, no, sa mga active voters kid, kaya sa mga syempre mga baguhan subong mga kabataan, no, bago rehistro, ara na mismo sa inyo, no.
ang eleksyon, damo ni may itudlo sa aton, damo kita di may mabalaan, damo man kita dire matukiban kung ano ang matutuod nga ginatawag, kung ano matutuod nga mga buluhaton, no, kag kung ano ang ginatawag nga kamatuoran. Sige, time check, 52 minutos na ang nakaligat sa taknang alas 5 sa kaga. Mga kabombo, no, do ginakulapos kita sa tiyempo kag bantayan nyo pagid no ang dugang mga programs diri sa Bombo Radio Bacolod kag pila pagid ka mga public affairs sa sini nga number 1 nga radio station sa Bacolod. Ininyo ang Korban sa Bubo, Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang